anyos kagkaron ginabulong sa ospital. Nagwa sa investigasyon nga ginkompronta ni Doming ang suspect nga ginkilala kay alias Joni kun nga ginpasibangdan ini nga nangawat sang nadula nga manok sang suspect. Naglalisay duha tubtob nagkuha sang binangon ang suspect kag ginlabo ang biktima. Detained karon sa custody sang kando ni PNP ang suspect. Sa number 6 bar nga nasunugan ginsulod pa sang kawatan. Nakuhaan sang video ang pagdakop sa isa ka persona samtang nakapalag yung iya upod matapos nila nga ginsulod ang resto bar nga Why Not sa tubang sa Rizal Boulevard sa Dumaguete City. Natabong insidente mga alas 9:30 sang aga sang Lunes, 7 ka adlaw matapos nga nasunog ang nasambit nga resto bar sa Hulyo 15. Base sa impormasyon, nagsulod ang duha ka mga persona sa resto bar apang wala sila maghuna-huna nga yara sa sulod ang gwardya. Madasig nga nadakop sa security guard ang lalaki apang nakadalagan palayo kag wala na malagas ang isa pagid ka persona. Sa karon wala pa sang itemized report kung ano ang mga pagkabutang nga nadula sa resto bar. Sa number 5, duha ka motor nagbungguanay sa idalom sang traffic light. Dakop sa closed-circuit television camera video ang pagbungguanay sa duha ka mga motorsiklo sa bahin sang National Highway sa Diversion Road, Barangay San Miguel sa Banwa Sampakong, Negros Oriental. Ang pagbungguanay natabo apesar nga may nagaandar man nga traffic lights sa amo nga crossing. Bangod sang impact natumbang duha ka mga riders upod sa ilatag sa kamotor. Makita sa CCTV nga madasig ang pagpadalaga sa isa ka motor samtang paliko naman ang isa pagid ka motor. Sa number 4, nag-viral ang ining video online matapos makita ng pagsulat sang isa ka persona sang tinaga nga baha kolod sa board up sa isa ka establishmento sa Barangay Mandalagan sa syudad sang Bacolod. Nagdangat na sa igtalopangod sang syudad ang amo nga insidente kag padayo naman sa karon nga ginpangita sang kapulisan ang persona nga yara sa video. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga may kinamatarong man ang mga natungdan nga magpabutyag sang ila mga opinyon sa syudad apang hindi eksakto nga lugar ang pag-vandalize sa palibot. Gintugyan na naman sang alkalde ang City Legal Office Enforcement Team nga magbulig sa kapulisan pangita sa suspetsado. Ginapa-review na ang mga kuha sa CCTV nga malapit sa area agud makilal-an na ang yara sa video. Dugang sang alkalde, manabat ang suspetsado bangod may existing nga ordinansa ang syudad nga nagadumili sa amo nga mga aktibidad. Sanig sa City Ordinance number 534, may multa nga 3,000 pesos tubtub 5,000 pesos o kung sarang mapriso ang tatlo tubtub 6 kabulan ang bisan sinuman nga madakpan nga nagapang vandalize. You understand na ang ining pag-express ang mga pamatanon or yung mga tao has been this has been happening for so many years there is aton sa Bacolod. So this is not something new, but ang aton malandri is as much as possible ang pag-express nimo sa imo pagalingon, sa imo kinamatarong sa pagpalambot sa imo balatyagon, nagauntat kung kinamatarong naman sa ibang tao ang apektuhan. So
Sa number 3, Malacanang nakatutok sa mga problema sa agrikultura sa Negros sa Subong. Nagpasalig ang Malacanang sa mga Negrense nga si President Ferdinand Marcos Jr. ang naga-monitor sa agricultural issues nga nagaapekto sa karon sa Negros Occidental. Pareho sang kahalitan nga dala sang red-striped soft-scale insect o kun RSSI sa katubuhan. Kagang pag-ban sa United States sa blue swimming crab sang Pilipinas. Sunod kay Secretary Benhur Abalos Jr. Ang presidente ang nakatutok sang iya atensyon sa sining mga problema kag nagmando sang pagbulig sa paghatag sang kalubaran para diri. Ginmandoan sang presidente si Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel kag si Abalos nga tutukan ang ini nga mga problema sa karon. So, Negros, I've heard your problems about the pests, and I've also heard about your problems about the blue crab. No? The president is on top of this and has already tasked si Secretary Chu about this, but my office will try to follow up on this. Asahan niyo po ito, ha? Sa number 2, ang pilot rollout sa masobra sa 10,000 pesos nga emergency cash transfer sa mga sugarcane farmers nga apektado sang RSSI ang ipatuman buwas nga adlaw sa Talisay City kag San Carlos City. Sunod kay Regional Director Arwin Razo sa Department of Social Welfare and Development, masobra sa 600 ka magagmay nga mangunguma ang magabaton sa Talisay City kag 400 naman sa San Carlos City. Patag ni Razo, masobra sa 10,300 pesos ang batunon sa mga mangunguma base sa computation nila sa 70% sa minimum wage para sa 25 diyas. Ang mga magabaton sunod sa DSWD, mga magagmay nga manguma o kunyadtong may 5 ka hektarya nga katubuhan kag paidalom. Ginsiling ni Razo, gingamit nila bilang primary reference ang datos gikan sa Sugar Regulatory Administration kag ang dugang nga gikan sa mga ginvalidate sa mga LGU upod man ang tiglawas sang SRA. Padayon sa karon ng validation pa kag hindi pa nila mapatod kung ano ang kadamuon o kung ano kadamo sang ila nga paghahatagan. Sa Negros Oriental, padayon man ang validation. Sa sugar, tomorrow, pilot rollout. Tomorrow sa, as recommended ni Gov, yung Talisay, and then San Carlos. Pilang recipients? Ano yan eh? I think 600 plus for Talisay, and then we have another 400 for San Carlos. That's roughly more than 10 million. Kag sa number 1, wala man nakahambal si Presidente Ferdinand Marcos Jr. angod sa barangay kag SK elections ginapaabot nga ini ang madayon santo sa schedule. Inisunod kay Deputy Speaker kag Bacolod Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez sa interview sang media sa iya pagkatapos ng State of the Nation address sang Lunes. Ginsiling ni Benitez nga ang panindugan sa Department of the Interior and Local Government sa BSKE amo nga ini ang madayon santo sa plano. Ang sadtuan ay ginsiling nga mga rason ni Secretary John Vic Remulla para i-postpone ang BSKE ang wala na. Sa bahin sang COMELEC, padayon ang pagpanghanda para sa November nga pinili ay. Ginsiling ni Attorney Ian Lee Ananoria, ang COMELEC Supervisor sa Negros Occidental, santo sa schedule ang ilang pagpanghanda. Nakabisita na gani ang mga election officers sa mga eskwelahan nga magaserve polling centers. Padayon ang pagpanghanda, natapos na ang Project of Precincts. Mga ballot boxes nga gamiton para sa manual nga pinili ay ang gina-account naman. Ang masunod na nga schedule ang mga pag-file sang Certificates of Candidacy sa Setyembre 28 tubtub Oktubre 5. Pahanumdum sang COMELEC sa mga magapapili
nga likawan gid ang premature campaigning sa tion nga sila ang maka-file na sang COC. Sarang na ma-download ang application forms karon. Iban yung mga reasons for delaying or postponing the barangay election is not anymore in existence. Though hindi na bala siya present sumo. In short, So in short, dayon ang election. Since the beginning, naway kami nag-untat preparation and as I've said before, may lawyer nga samon, nga direct samon to continue preparations. So wala kami nag-untat prepare for the November 2 BSK elections. Maka-file ka mo BCOC niyo, untat na yung mo kampanya because we will be implementing premature campaigning. Ang last nga election, damo kaya complain about sa social media na bala. Sa good vibes, mga juvenile o kung mga baby pa nga black tip shark spotted sa Carbon Reef. Nakuhaan sang video sa mga turista nga sanday Tope Peñafiel kag Jano Castillo ang pagtipon sa mga juvenile o kung mga baby pa lang nga mga black tip shark sa Carbon Reef sa Sagay City. Ang Carbon Reef ang kabahin pa sang 32,000 hectares nga Sagay Marine Reserve. Domingo nga adlaw sa nakuhaan sang video ining grupo sa mga black tip sharks. Harmless so kung hindi agresibo sa tao ini mga juvenile black tip sharks kag nagapalayo gani sa tao. Sunod sa mga marine life experts ang pagtuhaw sang sini mga baby pa nga mga sharks sa baybayon ang nagapakita nga healthy ang body of water kag sarang mga nursery ground kay may nagakaigo nga food supply pareho sang maggagmay nga mga isda kag matinlo ang tubig. Panawagan sang Supervising Tourism Operations Officer sang Sagay na si Helen Javier Argelias Cotillar sa mga turista nga hindi pagtandugon kag hindi pagpakanon ining juvenile black tips kag pabayan lang kay makasarang ini sila nga mangita sang ilang kaugalingon nga pagkaon. Ang Carbon Reef ang isa sa mga popular na tourist destination sa Sagay City bungod sa powdery white sand kag matinaw nga tubig. Ang Sagay Marine Reserve kung sa diin nahamtang na sang halos 60 katuig o kung 60 katuig nga ginaproteksyonan sang lokal nga panguluhan nga ginsuguran pasadto sa ginakabig Father of Sagay Marine Reserve nga si Anay Sagay City Mayor kag Anay Negros Occidental Governor Alfredo Maranyonching. Kag of course kita naga-shout out sa aton nga mga live viewers. Franklin Panagiton, maayong hapon Ma'am Barbara, always watching kami diri sa barangay nato sa La Castellana. La Castellana. God bless, maulanon nga hapon diri sa amon. Shout out lang ko sa amon kapitan, Captain Andrico. Salamat gid. Maulanon man diri sir sa Bacolod. And of course, shout out sa barangay kapitan. Wendy Rose Santillan. Good afternoon sa imo. Gloria Bantigue, good afternoon. Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares. Watching from Pulupandan, kag keep safe everyone. Hambal ni Ma'am. Jessery Garucha Hevero. Maayong hapon ka Digicast, Ma'am Barbara Mijares, kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Ma'am, please shout out kay Toto Sean Andre nga always watching from Saraet. Shout out. Hello kay Toto Shan. Mirna Garrido Clavel. Good PM Digicast Negros watching from Bacolod City. Chona Evangelista Caredo. Maayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. Gerald Liagono Estardo. Maayong hapon Digicast NIR. Shout out kay Mrs. Annalyn Canto Estardo. Hello ma'am. Sa Milagrosa Village, Barangay Gahit, Ibi, Magalona. Watching from
Riyadh. Si Sir Galia sa Riyadh. Yoli Pasaporte, Digicast Negros watching from Bacolod, Negros Occidental. Hello also kay Sir Romel Mahilom Gallo and kay Ma'am Marvy Cepriano Aquino. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Watching live from Hawaiian Philippine Company. Hello, gid sa silay ni, di ba? Kagamuya ito ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.